Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-22 na sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayon tanga oks lang nga aton sining pag-sinalayo sa sining Lunes. Nagahilapit ang June 30. Nga dra lang asta ang MGCQ. Pero way pa na may baluan kung July ko na anong matabo sining. Ay kasadya. Pero sa sining pagpagalagad da mga kaaksyon kabayonta ngayara lang kamo sa inyo tag sa mga puluyan ang wala sang gilihoon kag wala sang kaladtuan sa sining adlaw. Kabayonta nga oks lang safe lang kita tanan samtang nagaparo hilay-hilay kamo sa sining nga udto samtang nagahimos sang palanyagahon. Ang iba nagkapanyaga na, ang iba nagahimos pa, no? Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kahapon may 3 positive sa Negros pero naka-home quarantine ang isa, ang 2 yara sa quarantine facility mga kaaksyon, no? Di kabayonta subong adlaw way lang balasang damo pang report kay do galingin ang ulo mo Sige lang, basta importante mansig kita sa palimton sa aton tagsa ka mga kauturan nga always gid naka social distancing kag naka
face mask. Kaya mo man lang ning importante mo, social distancing kag naka-face mask. Hindi kay magilinuto kita kung ara kita sagwa sa ngaton sining puluyan. No? Sige inop na kita mga ka-aksyon, tubtob kita sa takna launa diri sa pagpangalagad sa Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa sining adlaw sang Lunes, kamusta kamo mga ka-aksyon namon sa kanginan sa mga ka-aksyon ta? Diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kapurukan kag kabaranggayan, kalakip man sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Sa mga banwa kag syudad mga ka-aksyon sa probinsya, kabayuntang Oxlang, Subong Siniti, may mga press conference nga ginapatigayon ng mga alkalde sa ila na tungdan. Ilabi na ang press conference nga ongoing sa San Carlos City. Balukang San Carlos, may puerto man nga halin sa Cebu, pero ti kahapon nagpagwas ang memorandum ang Department of Interior and Local Government. Kagahin siya sa ngaton sining gobyerno nga hindi pwede makasulod, hindi pwede nga makapakadto sa Danao sa Toledo area, Manting Escalante, Danao Port to Toledo mo. Ang San Carlos, ti Taboylan, Cebu, mga ka-aksyon to. So, gindumilian na ina sa Cebu Province nga makalusot dire ang mga from Negros Occidental man kag Cebu nga makatabok diri sa Negros Occidental, no? Amo nang hibaloon ta karon mga ka-aksyon diri sa aton sining pagpangalagad plus man ang aton sining mga ka-aksyon sa oriental side sang probinsya sang Negros Oriental kag kalakip man sa bugos nga Region 6. Kabayon ta nga himos-himos ng halos kalabanan kay dugay-dugay matimo-timo na kita. Kabudlay kung kaisang paminsaron mo lang ang COVID-19, no? Pero ting mas mayugid nga nagahalong kita, no? Sige, sa kinanda na ko ang inyo ka-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal, liga balita ni Aksyon Artay Hukon. Siya na'y mangin kaupod ta sa Kapitolyo kay si Aksyon Marlon Hinovia, may importante nga hilikoton sa sining adlaw. Meeting kag assessment sang PDMP, Fibox kag lokal nga panguluhan sang syudad sang La Carlota nagapadayon angot sa nagluntad nga pagtayog sang bulkan kanlaon. Isa pagidni kay ti sunod-sunod sang pagtayog, no? Sa pagkadamo sang na-record sa P-Box naton sa sining kaina actually or halin pa kahapon, pero kahapon Domingo do hindi masyado ka mabatyagan pa anay kaina sang kagahon ay perti may isa ka mabaskog nga pagtayog gikan sa bulkan kanlaon. Aton ibaloon na karon via Aksyon Artay Hukon. Kalakip man sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, tagtagan ay isang second run sang ayuda. Sa idalom sang sapat gayunon sa Bacolod, subong nga simana. Kagiban pang mga balita sa Bacolod City Government Center, tinguan taman karon nga dala naton sa aton sining mga taga-palamati. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Bacolod City Police Office o kun BCPO, nagapangusisa sang matulid sa kung ano ang partisipasyon sang isa ka miyembro sang ipugon nga nadakpan sa banwa sang kawayan sa pagsulod sa puluyan blang kag pagpatay sang Biljan National diri sa siyudad sang Bacolod. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden, ipugon
ukon leader sang Ipugon Organized Crime Group gindako pagi sa warrant of arrest sa Banwasang Kawayan, Negros Occidental. Daw nakuhaan pa to sa Granada. Ay kasadya, no? Kagiban pa mga balita kayon going pa ang hinonanon sang provincial director sang Negros Occidental Provincial Police Office. Kag sang mga chief of police diri sa mga kabanwahanan kag probinsya sang Negros Occidental. Balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, 5 ka mga opisyal sang Bureau of Fire Protection sa Negros Occidental kagiban pa. Paidalom sa investigasyon angot sa ginaligar violation sa health protocols. Samtang sa balita naman sa nasyonal, balita ni Aksyon Dorel Cabato, Pilipinas ginatagan lang sang 72 oras sang hari sang Saudi Arabia ho. Agud nga madala pa uli sa Pilipinas ang bangkay sang 282 ka mga nagkalamatay nga Pinoy. Tiambot nga way pa na madala diri. Gawangal na to ang hari sang Saudi Arabia kung anong himuon sini sa mga nagkalamatay nga mga Pinoy dito sa among pungsod, no? Aton hibalaon na karon dugay-dugay kag alkalde sang Daan Bantayan, Cebu nagpositibo sa COVID-19. Ang Daan Bantayan galili lang ni nga daan sa area sang Cadiz mo. Galing way man ginapanagutan nga makasulod sa among syudad ang halin sa Daan Bantayan. Aton hibaloon na karon mga kaaksyon kaya ang una nga destinasyon yan ng Cadiz gid ni nga area, no? Kag maki-update sa COVID-19 karon dugay-dugay sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, kagiban pang mga balita inyo mabatian sa dili ginamang madugay sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Ginaknowledge sa nga aton siling mga kaaksyon via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kayara na sila nag-monitor sa aton siling pagpangalagad. Kag nagkapadala na sang mensahe, ipadala lang ninyong mensahe ninyo kaya tagan ta ina igtalupangod karon dugay-dugay sa pagpangalagad sa Aksyon BBB, no? Ipadala lang da, basta hindi lang tama gida. Nubo lang, parang mahatagan tagid talupangod karon sa aton sining mga kaaksyon via Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Plus ang aton sining mga kaaksyon via website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph nga naga-monitor na sa sining udto, no? Samtang nagahimos ng iban sang palanyagahon na. Sige, paghimos na kay dugay-dugay maniyaga na kita. Sige, daligid lang mga kaaksyon ha, kay matagtawa na pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa pagpangalagad sang Aksyon BBB pagkatapos lang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong,
kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:27 na, 11:27 na, mga kaaksyon. Sige, mayo lang pag-monitor sa mga lichonesta sa bagulang tutok diri sa aton sining balitaan. Ugalion tang pagtumar sang DTX 500 capsule, kayang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga nagapanubo sang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo magtumar lang kita adlaw-adlaw 1 or 2 capsules daily sang DTX 500 capsule, no? Kay para sigurado maproteksyonan niya ang ikayong lawas naton batok sa mga charantin, visin, polypeptide, mga kaaksyon, no? Kag tining pagpanubos ang glucose, blood sugar, kag ang iban pa naton nga ginabat siya gira, mag DTX 500 capsule na kita, mga kaaksyon. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kadtuantang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa Pilipinas ginhatagan sang 72 oras gid lamang sang hari sang Saudi Arabia. Agod nga madala pa pauli sa Pilipinas ang mga bangkay isang 282 ka mga nagkalamatay nga mga Pinoy sa among lugar. Kagalkalde sang daan bantayan Cebu nagpositibo sa COVID-19. Yang daan bantayan nga tamod lang ni siya sa area sang Cadiz. Do kalapit lang, no? Kag maki-update ta sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita nasyonal gikan sa kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, good morning. Yes, Aksyon Rex, mayong aga kag sa aton mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhatagan lang sa karon sang 72 oras nga deadline sang Saudi Arabia ang gobyerno sang Pilipinas agod madala papuli diri sa pungsod ang mga bangkay sang 282 ka mga nagkalamatay nga overseas Filipino workers sa OFWs. Sunod kay Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III, 72 oras ang ginhatag ni King Salman sang Saudi Arabia agod madala papuli sa pungsod ang mga nagkalamatay nga Pinoy. Sa nasambit nga kada muon 50 diri ang nagtaliwan bangod sa COVID-19. Tigin payag ni Bello nga nagdesisyon ang National Task Force Against COVID-19 nga magpasugot na sa luyag sang Saudi government nga ilubong didto ang 50 ka Pinoy nga napatay bangod sa COVID-19. Samtang para sa nabilin nga masobra 200 ka mga nagtaliwan nga OFW, mayara naman sang 3 ka chartered flights ang Cebu Pacific kag Philippine Airlines nga mo ang magadala pa uli sa mga bangkay. Apang suno kay Bello, gininyo nila sa Saudi Arabia nga tagan sila sang nagakaigo pa nga panahon agod matigayon ang repatriation sa mga bangkay bangod hindi masarangan ang 72 oras lamang nga deadline. Ti una na nga ginpasiguro sang Malacañang nga madala diri papauli sa Pilipinas ang bangkay sa mga nagtaliwan nga Pinoy didto sa pungsod Saudi Arabia. Ginpayag man ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga sa Saudi Arabia na ilubong ang mga nagkalamatay bangod sa COVID-19 samtang iban ang amo ang pagadalhon diri sa Pilipinas. Samtang sa iban nga balita nasyonal, ginanunsyo ni Bantayan Cebu Mayor San Shimura nga positibo ini siya sa balatian o kon COVID-19 matapos magpaidalom sa swab test.
Suno sa alkalde nga antis ang iya test, nagtambong siya sa pagsinapol upod si Cebu Governor Gwen Garcia sadtong Hunyo 17. Matapos sadto nakabatsyag na siya sa sintomas kaangay isang ubo kag hilanat among nagpaydalom inigilayon sa swab test. Yinmando man ni Shimura sa karon ang pagpatigayon na sa disinfection sa bugos nga Municipal Hall building. Suspendido man anay ang operasyon sang Mayor's Office sa sulod sang isa ka semana. Madumduman nga si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ang nauna na nga nagkumpirma ngayon siya nagpositibo man sa COVID-19. Samtang Hindi na sa subong action doors, si Mayor ang bago na nagpositive. Mayor San Blas sa daan Bantayan. Naka-quarantine siya action Rex. Nagapabulong siya action Rex. Why sa nagpa-hospital? Saan lang siya na-detect na nga positive siya? Kagina, yalang nagwa sa action Rex, sa Pamantalaan Nasyonal. Ining iya nga pahayag. Taga Cebu man siya action Rex, nagpahayag maganik sang kabalaka ang mga kapulisan. Kay sa nagadamo bala nga cases sang ang daan Bantayan nga daan nari lang niya sa correct. Sa atubang lang kakadis mo. Correct. Mga 2 hours lang sang bangka bala mo. O daw mo amo na daw 2 ka oras daw more or less mga 1 ka oras kag tunga magbangka kada alin sa kadis bla. Correct. So mga ginasyon next, diba, dugin pa untat diyan ay temporaryo ang biyahe? Ang mga LSI bala. Oo. Sa Danao kag San Carlos. Ang San Carlos way gidto mag-resume. Danao actually ang pinaka-center pero tigin pa untat na temporaryo tong pagbiyahe bla sila. Correct. Kay kalabanan man ang sa province. Cebu. Sa province sa Negros, Action Rex, mga kalabanan ng mga LSI din ka positive, ang halin sa Cebu. Sa Cebu? Correct. Balantayan. Mayo man in Action Rex nga tikang gani. Katingalahan nga dito, negatibo sila. Pag-abot di ko pag-abot diriya, positive sila. Do kisa do makapahambal ka man, man, do ginadaya. Hindi man ta magambal. Action Doors nga dito, pag halinto, itos laging swab test, or testing sila, or nano nga klase ka process to, anay pag-abot diya, pila lang kadlaw nga nag-abot na sila. Positive gila yun. Gani man Action Rex. Ano man nga sitwasyon nino. Okay man lang na tani naka-resume na blang biyahe kay bisan paano blang makagiyos-giyos na. Karon suspendido gid Action Doors no? Why to biyahe? Ang from Cebu Action Rex. From Cebu. Sa mga LSI. Oo, Taboylan. Ang Taboylan daw muning San Carlos. Bla mo, ang Danao to dinigani mo dong kaning Danao niya. Do na kuan ko sang Danao kundi ni badong Action Doors basta part ni sang Cebu hindi gid sila makatabok diri sa aton no hindi Action Doors kay gin suspend anay sa karon tiga damo sang nagawangal na diyo nga kun pwede tani makatabok na di sila kay may mga himata man to sila mo kaya mo na kay amo na ning sitwasyon ta paymunong tanays banga sige tayo ma-update ko Action Rex sa records sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kay sa karon naglambot na sa 9,046,080. Ang nagkalamatay naman 470,703 kag ang naka-recover 4,838,345. Diri sa Pilipinas sa pinaka-latest kahapon June 21, 2020 nagasobra na kita 30,000 Action Rex ang cases subong 30,052 ang nagkalamatay 1,169 kag ang naka-recover 7,893. Sa probinsya sang Negros Occidental 40 na Action Rex ang mga kaso kag sa Bacolod 28. Sa Western Visayas COVID-19 case ang bulletin ang probinsya gani pila to 40 grabe no ang sa Bacolod 28 28 Action Rex. Isang bago kagapon 23 years old seafarer na siya gani. And sa Western Visayas COVID-19 case bulletin number 87 naman Action Rex 182 cases na subong sa Western Visayas 5 ang bag-o nga kumpirmado 61 ang aktibo nga kaso 110 ang naka-recover kag nagapabilin sa 11 ang mga nagkalamatay. Balita nagikan sa Anong latest mo da sa bulkan kan laon da? Mo to kag gin-Action Rex ang sa Feebox da anong advisory sang Feebox ano ni ka kumod pa na to gyapon ng bulkan? Subo Action Rex actually ginpaidalom sa anong last gani nga kwan kay Action Doors? Why ko kamuton? Last nga linog? O last nga pagbatsyag ba? Pagtayog mga 2:06 AM. Alas 2:06 nga kagahon Action Rex. Subong
ginabisuan tong mga pumuloy Action Rex nga hindi gid magpalapit sa 4-kilometer Danger zone. yes, radius permanent danger zone Action Rex. Kay alert level 1 subong ang Bulkan Kanlaon Action Rex. Okay. Balita, dagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Kabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 11:37 na, alas 11:37 na ang aton oras. Taboylan, thank you gid paring Nimrod. Danau Port Action Rex sa Escalante City, ang Roro Madungka sa Taboylan, Cebu Province. Okay. Sige, daghang salamat Sir Nimrod. Thank you gid. Kay balukay ning lugar daw gusto ta man ikadtuan pero daw ay tagini magadtuan mo. Ining masakay kada blas Danau sa Escalante, tabo ka to sa Taboylan. Ambot ko na anong itsura sinadira. Nami man tani magtabok-tabok ka dito, no? O sige, dagang salamat to Nimrod nga nagpadala sang mensahe. Ayos. Kantuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Inimay kang tanan sa 5 ka mga opisyal sang Bureau of Fire Protection sa Negros Occidental kag iban pa paidalom sa investigasyon angot sa ginaligar nga biolasyon sa health protocols. Sino nga 5 nga mga opisyals ni sang Bureau of Fire Protection diri sa probinsya? Ay paidalom sila sa investigasyon. Hibaloon tabi with Aksyon Alvin Graba sa patrol naton kagiban pa mga balita. Yari ang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginalauman nga mag-aabot rin sa Western Visayas ang investigating bodies ang Bureau of Fire Protection nagikan sa National Headquarters led by Chief Superintendent o General Robert Diaz agud ipaidalom sa formal nga investigasyon ding pila ka mga miyembro sang Bureau of Fire Protection nga nagtambong sa despedida sa isa ka opisyal dito sa opisyal sang Bureau of Fire Protection dito sa Boracay. Now, sunod diri kay Senior Superintendent Jerry Candido sa piyak sini nga nag-abot siya kahapon kag karon wala pa naka-report gid formal sa iya sini nga opisina granting nga suno sa iya yara pa sa voluntary quarantine action Rex no. Kay ara nagpaidalom na siya kagina sa RT-PCR test plus rapid test karon nagatiner sa isa ka hotel dito sa Iloilo and sunod sa iya sa piyak sini nga wala pa siya naka-assume as bilang bag-ong overseer o in short daw regional director sa Bureau of Fire Protection sa Region 6 kay under pa siya sa quarantine and base man sa mando sa DOH. So sa karon Action Rex hindi pa siya opisyal nga maka-interact sa mga miyembro sang Bureau of Fire Protection pero as of the latest suno sa iya ining 5 ka mga negrense nga naka-violate as alleged sang violate sang health protocol ang igapaidalom Action Rex sa investigasyon sa piaksin nga may ara na initial nga suro sa iya may initial na pero como ang ining 5 ang ara sa quarantine facility negative pa o kung hindi pa pwede makapadulong dito sa Iloilo para ipaidalom sa investigasyon sa baylo sa karon is paagi man sa internet o kung investigation through communication ang ining 5 ka mga opisyal sa Bureau of Fire Protection sa karon Action Rex pamalibad sa paghatag. Day sinone Aksyon Alvin? Action Rex? Day sinone? Nagpamalibad sa karon si Candido. Nanuning violation nila ni? Violation diri Action Rex, violation sang health protocol granting ara pa sa idalom sang quarantine period pa nga nagpadulong pa actually June 12 to June 14
nagpadulong sa Boracay ining miyembro sang Bureau of Fire Protection as alleged ma-attend sang isa ka conference ugali. Lima ni sa ka-opisyal? 5 ka opisyal. Opisyal sang BFP, amo ning nagkadto sa Boracay to? Sa Aksyon na Rex, may ara opisyal, may ranggoman nga fire officer. Classmate ni nila Aksyon na Rex, ang ining nagpatigayon sang dispedida. And sunod diri kay nagpamaliban lang siya sa paghatag sining pangalan Aksyon Rex sa karon kay granting wala pagid sa iya ang listahan sining 5 ka mga taga Negros. Actually ang taga Negros sa Aksyon Rex ara sa karon sunod sa iya ara sa quarantine facility sa Bago, sa siyudad sang Bago ining 5 ka mga Negrense while ang iban ara sa Iloilo kag may ara man sa Panay. 5 ni ka klaro, hunta opisyal ni kung mga rank and file lang sa Bureau of Fire? Isa ka opisyal may ara man ranggo FO2, may FO1. Ti kung FO2, rank and file na, FO1, ti ang opisyal nila nung rangko yes ni? Lieutenant, ang initial information Action Rex. Lieutenant? Oo. Sunod sa iya. Inspector? Inspector. Oo, amo na ang hambal kagina ni Senior Superintendent Jerry Candido. Now, ang nagkatabo lang ugali sa karon Aksyon na Rex, may investigation online lang in preparation ini sa ila sininga investigasyon dito sa Iloilo sa pag-abot diri sang ni Chief Superintendent Robert Diaz sang National Headquarters. Base man ini Action Rex sa Mando mismo sang ni BFP Chief Director General Jose Imbang nga dapat ipaidalom ini sa... Sino to si Imbang? Imbang. Amo ni ang... si Batoy? Hindi. Okay. Si Jose. Si Joe. Jose? Si Jose. Ato yan, si Bats to mo. Bali, manugabot siya. Oo, manugabot siya. Hindi si Imbang ang maabot, kundi ang manugabot si ang General regional Robert. director ya. Ano ni ganun si Imbang ni? Si Imbang, amo ni siya ang BFP chief, ang pinakamataas nga ranggo, abi. Chief sang Bureau of Fire Protection. National ni siya, sa national. Level. Oo, si Jose Imbang. Tapos ang isa to gani, sino to? May mando kay General Robert Diaz nga magpatigayon git. Sino niya si Robert Diaz ni? Siya ang taga-pamuno karon sang investigating body sang Bureau of Fire Protection. Amo ni magpatigayon sa investigasyon formal sining mga ginaligar nakabayular sang health protocol action na Rex diin suno kagadugang diri ni Candido nga sa karon kay ining pila ka mga miyembro sa Bureau of Fire Protection considering suno sa iya ara pa sa quarantine facility and hindi pa makagwa kay wala pa sang clearance o quarantine clearance nagikan sa DOH. That is why nga sa karon suno siya online for the meantime pero formal nga ipaga-imbestigaran ini sa mga katapo sang Bureau of Fire Protection. Ari Aksyon na Rex ang pahayag. Pero ang ilan nga ginbutang sa bago ni sa health protocols sa quarantine facility pa ni? Sa quarantine facility pa ning 5. Why pa sila magsugod sa investigasyon? Online pa lang Action Rex. Online pa lang investigation pero may formal pagit nga investigasyon. At magkapadulong gid sila sa Iloilo sa national sa regional office in relation diri sa investigasyon nga pagkahimuon sang katapo sang Bureau of Fire Protection. Ari ang pahayag ni Senior Superintendent Candido. All of them are still in quarantine, no? Although I think 1/2 of them nagwa ng result sa RT-PCR test nila and thank God ng negative man except kuya ang ticket natin sa inspector, no? So ang other officers aside from the inspector, the patient 144, may nagawang result negative sila. Yeah, but they cannot as yet be released from quarantine facility kaya wala pa sang quarantine clearance in issue the US. So ang order ko sila is to pay until magawa ang quarantine clearance.
possibility. But so far as the investigation is concerned, ang atong yung investigating team in Porpa last week, nag-start na niya. But ang mga bagay lang, pwede nila may mo online. Because I'm still preparing sang ila pagka-tutory, I have to ask from the city na kung paano makakamingo nila kasi they cannot stay here for quarantine kasi they have to go from other places. Pero kung mag-quarantine din sila, in the first place, may ginakapans lang ng mga security positions in the national quarters. So kung i-allow kami sa city, makapasugod sila. But if not, then I have to look for other venue na magamit nila pero pag-conduct nila sa investigation. Aksyon Rex ang kabahin lang sa pahayag diri ni Fire Regional Director nga si Senior Superintendent Jerry Candido. Officially nag-assume na ni siya? Yes, Aksyon Rex, galing kay T, so far ang mga papeles nga ginapirmahan sa karon for the meantime ara sa hotel. Kay kahapon lang siya nag-aabot suno sa iya, galing kay T, under pa siya o kung naginapaidalom pa siya sa quarantine period after nga ginkuhaan sang RT-PCR test kag rapid test kagina lang gid sang aga, Aksyon Rex. Ara pa siya subong sa isa ka hotel no sa Iloilo antes formal nga magasugod ang mag-aasumer bilang Regional Director sang Bureau of Fire Protection Region 6. Di na-assign ding taga Bacolod ni? Ang na-assigning taga Bacolod may ara, Aksyon Rex sa aton nga lista to kagina, Aksyon Rex ara sa isa sa San Carlos. San Carlos, yes, isa? Aksyon Rex, isa sa San Carlos. May ara Aksyon Rex sa Silay. Silay? Oo, may ara isa sa Silay. May ara man isa sa Escalante. Amo ni Aksyon Rex no ang mga opisyal nga ari diri kag kutob lang ato sa madumduman niya kagina nga aso kay bag-o pa lang gid siya naintindihan ta kag inpat kag pamangkot naton sir basin may ara kada pangalan nya pwede hindi lang naton ani ingadlan kay bag-o lang kita ka abot kag igapa idalom pa sa sining ginatawag nga investigasyon ining ang lieutenant to dinto na-assign to Aksyon Alvin? Wala niya exactly ginhambal kung diin na assign pero suno siya basta may ara sa San Carlos, may ara Aksyon Rex isa sa Silay kag may ara man diri somewhere sa north muni ang nakwanta ka ginawa na lipatan naton to sa paglista Aksyon Rex pero i-search ko liwat amuling madumduman ta nga duha Aksyon Rex. So far amuling balita kag report sang patrol ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 11:50 na nga aton oras. Salamat gid Aksyon Alvin Graba sa imo sining balita, no? Ti ang limar subong sa pag ginakop sang bago Bureau of Fire Protection. Ti kung sinuning lima, mahibaloan tayo na, no? Pero tingin pa idalo, manay sila sa ano man sining investigasyon na. Kay kabudlay kung kaisa, man nagpinagusto lang ni sila mo. Dali lang mga kaaksyon kay sa linya naton si Ma'am Nova from Barangay Yubo no sa siyudad sang La Carlota. Manghisayod tato anaya si Ma'am Nova Ignacio. Actually sa Barangay Yubo gid ni sa dito gina sa babaw-babaw to. Manghisayod tabi ko nanong nabatyagan nila to kagabi sang alboroto ni si Vulcan Kanlaono. Hello, mama, yung odto si Aksyon Rex sa Aksyon Radio. Hello, Aksyon Rex, ma'am. So, ma, yung odto, kamusta ka mudra? subong Aksyon Rex daw, okay naman daw ka normal, malang sa mga tao, di nga nakabatsag kagabi, isang kagahon, gani isang linog.
Bali, anong oras gid ninyo na batyaga ning ang pag-insindi ko nga mas mabaskog pag nadra inyo ginawara gid kamo sa lapit-lapit ginadang area. Anong nabatyaga ninyo mga anong oras to, ma'am? Actually, ang una-una, gid Aksyon Rex, na nabasa ganabon kagapon, sang hapon, mga 4 p.m. Pero Tapos, hindi pa to tama ka baskog. Nang hindi pa po siya tama kabasog, pero mabasagan, gid ngayang gatay o gid ya. Tapos ang kagabi, alam mga alauna. Amo tong unang nabatyagan ta sang kagahon nga tuman gid ka baskog to? Mas baskog siya Aksyon Rex ang alas 4 sa kagapon. Tapos ang nagbangon kami, nagulat kami nga magtahaw, may aftershock. Pag siya nga, mga hinay lang nga tayo, nga nabasagan namon. Tapos nagbalik kami, higda na maluwat. Wala na ko yung natulugan. Ginabantayan ko na lang kami yung sa gunson. Pag nag-another, pag nabas ko nga tayo sa mga alas 2. Alas 2 ang kaagahon? Oo, mga alas 2. I think alas 2 mga 2.3 and 2.5 last 3 ang kagahon na. Ang 2.59 kag 2.58 last 2.58 kag 59 mga 2.3 ang kabaskugon sina. Pero yan tong pila gani itong kahainas ang kagahon nga daw mabaskog sa gawa nga naglabot siya sa 4.7 mga alas 2 size ang kainasang kagahon dira sa area ninyo, ma'am, baskog gid katama ne? Baskog gid katama Aksyon Rex, kung baskogan gid kay ang dalay do atay o gid ka madog hilay-hilay gid ka. Ay gali ka, ati kung mga taas tuguring balay mo to masyado gid ka baskog, no? Pero ti na anong na pagkatapos adto, actually nagsunod-sunod na may mga actually minutos lang ganing mga interval di mo kay base sa record sang Feebox nagbaskog siya halin gid sang kwan anong oras ni man launa 28 dito siya nagsugod sa launa 23. Tapos nag-28 sa, tapos nasundan pagig nagsunod pagid hasta alas 6 kaina sa ngaga nakabatsyag pa kamuda. Wala na kami kabatsyag Aksyon Rex, ako wala na gid kay do natulugan siguro mga alas 4 na sang kagahon sang bantay lang kami masunod pagid. Pag bantay sang kandaon kay baki dala. Oo. Alas 6 kaina, alas 6:14 kaina, 1.5 ang pagtayog sila sang bulkan, no? Pero siguro ting ibandira way nagidman ka monitor kay tungod nga tilapyo na sa pagbantay. Pero nagliligad nga mga paglinog pagtayog pagtayog sang bulkan kandaon, ma'am, hindi gid man masyado ya ka baskog. So nagliligad pag itinuig yan may mga pagtayog ito ya kay daw mga 2,000 ano sumando kahinay lang ni ato yang kagabi yang kagahon sa kagabi. Do grabe na gid katudo ya. Kay mabasagan ko di sa amon balay mo ang atop nagarinungkadol gid ya. Gali ka do ka hindi normal gid ya gali, no? Naging sa ko Aksyon Rex akon binagtong kay in case wala. Tuhod no. Tinanong ginhimo sang mga pumuluyo dira sa lugar sa inyo da, ma'am, sa Yubo? Wala lang yung Aksyon Rex. Kaya ka normal lang sa ila. Dalalin sa una nga kung tayo. Kaya after na wala lang daw naanad na pero sila. Pero pasaga, huring-huring man ako. Daw usual na yan sa ilang tayong-tayong. Pero gamuno man kung isang aga niya nagkato kami sa silahan. Kaya nag-face-to-face enrollment kami. Guys, sabiya man sila nga daw. Amo man tong pinakabaskog. Malinog na nabasagan nila. Halin sa una nga gatinayon. Okay. Balo kasi Ma'am Nova, ara na sa Bais Elementary School mo, Sitio Bais, Barangay Yubo, La Carlota, ang exact location nila sini, no?
Amo ni nga siya gid ang nadumduman ko kaya ra gid sa stiilan sang bulkan. Lapit-lapit actually ma'am no. Pila lang ka lapit lang basta lapit lang ang ila sini antad gikan dra sa bulkan ti amo ning mabatyagan gid nila. Ti anong nabatian ninyo sang tayog kagabi ma'am? Wala man kami actually, may nabatian din nga nga ngurog sang kay balaan mo na kung may activity ang bulkan kay mabatan mawali din mo ng asupre. Asupre? Kagapon daw wala man kami sang may pero may naka-istorya sa akon nga volunteero kagina nga kagapon antes sila nabatian nga naglinog sang hapon wala sila nakabatyag mo kay tiga sakay sila sa truck patakla din sa amon halin sila sa syudad. May nakaistorya sa ako, yung may nakapanmaw, sila kung asupre. Nang nagapataklad sila diri sa So, wala nila mabasagan nga nagalinog, tungod ga, sakay sila sa truck mo, pataklad diri sa bais. Kung mo may napanimawan, saan daw asupre? Oo, ang isa kagina, according sa isa kagina nga na istorya ko nga parents nga kagina sa iskilahan. Nagbulamiti kagapon. Sumugod kay na lasais, why naman kamo sang nabatyagan, tubtob sining mga inoras? Oo, wala na lang gid action Rex. Lingin na lang sang ulo namo. Gani man. Why man dira sang mga abnormal nga mga activities ang bulkan sa inyo nga pagpanilag? Namon action Rex, do ka ginatabunan gid sa abis ang hindi kami kay sindik nag-agto siya kay may gatabon na fag abi kag daw galom. So hindi ninyo makita subong. Oo, hindi ko na siya makita. Subong ginagani mga ginkanan, gambal nga ma'am, hindi tagid makita. Mamang kanlaon, pa nagugid ba? Gambal sila nga maluoy sa kanlaon, hindi lang anay subong. Ang yubo gani, ma'am, pilang popularity sang yubo dira? Pila na dang mga residente dira? Man sa yubo lang area? Dari lang sa amon, di Action Rex, sa Bais lang, mga 94 households. Sa Bais, 94 families? Mga 94 ka Panimalayo. Pila ganing population sang Bais Elementary School? Ang sa amon, sa silahan, sila pupils, mga 130 kay estudyante, Action Rex. 130? Ka-pupil. Ang yubo gani, from grade 1 to ano gani na da? Ang sa yubo, Action Rex, grade 1, hasta sa high school gid sila. Ang sa yubo, pero ang sa inyo da sa Bais? Sa amon niya, kinder to grade 6 lang gid. Kinder to grade 6. Pero mga 90 plus tong families nga dira sa area, ma'am, no? Ano may ara pa na da mga sityo sa mga ibabaw tong portion o wala na? May ara pa kami di Action Rex sa sityo Batakon. Amo na siya ang gina-recommend sang DRRM sa una nga kung maglupok ang kanlaon dito masaka kay nataasan na siya nga part sa yubo. Ang sityo Batakon? Mataklad kami ang sityo Batakon. Pero taas na siya tama? Taas, nag Action Rex, kaya kung nag-home visitation kami sa una dito, pag-abot mo dito sa una, pala nga bungyod, idokoon mo na niya ang bais. Gali. So dito para sa ibabaw-babaw pa to, magpasaka ka, kundi bais pang school, no? Dito ta kaya kami sa eskwelahan namon, kung katubang ka kami sa stage, katubang ka sa mga audience, bali sa right side. Right side siya. Masaka pa na to, amo na tong Batakon nga area? Amo na to ang Batakon. Titaas pagid siya gali, no? May mga estudyante pa kamo dito halin? Oo, damo. Kami to estudyante, Action Rex, daw mga 1/4. Pangamon nga estudyante taga dito. Pero ginakalipay naton i-report today nga dira sa area sang Bais balik to normal, although nga may mga ara pa sa gyapon nga mga pagkangawa ang tao, pero as of this time why naman sang mga activity ang bulkan nga daw something questionably. Why naman, ma'am? Why naman Action Rex? Sige lang kay update lang Action Rex kung gid man ding makita ko sa bulkan. I-message sa lang. Sige, tanan ka mga teachers sang Bais Elementary School, taga-dra man lang kamo, ma'am, no? Or may-ari sa ubos?
May isa kami nga taga-ubos, Aksyon Rex, isa na lang gid taga-diri na kami sanan. Bali, akagamon principal, taga-ubos na. Oh, dito na sa pulis si Sir, sino kanini? Sister, lain na sa buong taon na namon. Ito nga pagtakla, yun din ang teacher in charge. Yung sa namon, teacher, nagtusunod balik sa classroom. Ari na sa proper na? Ari na din sa Gyapon, pero classroom teacher lang sa. Okay. Taga-draman sa Gyapon. Oo, ari na din sa Gyapon. Oo. Sige, ma'am. Ma'am Nova, salamat gid sa tiyempo, ha? Thank you, gid. Sige, Action Rex, ha? Thank you, man. Sige, salamat, gid. Sige. Thank you. Bye-bye. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Ma'am Nova May Ignacio ang aton sining na-interview from Barangay Yubo, no, sa Sitio Bais Elementary School, no. Dito na siya tudlo sa Bais Elementary School. Kagang pamilya daw dito na gid sa Bais area. Amo lang na, roaligmat lang sa mga kauturan ta kay hindi ta mabala ng activities ang banwa. Asang bulkan, padayon pa man ang meeting gani actually sang PBOX, sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Lakardota, kag upod man ang PDMP kung ano bla ining sunod-sunod nga pagtayog. Grabe man tuno, grabe nga sinundan na isang pagtayog sang bulkan. Hamakon mo halin pa kahapon, ano oras ni kahapon nga check ta dibla kay standby na Aksyon Aksyon Brian Morden, standby sa Negros Occidental Provincial Police Office. Actually nag-start gid ni las 4 sa tong June 21, las 4:03 sa ngapon, 3.7 amo nang magnitude 3.7. June 21, last 3 Jess mga kaaksyon, ha? And ginsundan siya sang 2.8 magnitude last 8:53 sang gabi, 8:53 p.m. June 21 gyapon, 2.8. And ginsundan siya las 8:57, nagsunod-sunod na amo na ning nga matamat na nagsunod, nag 1.9, tapos ginsundan pagid las 9, 2.2, June 21, no? Pagka las 10:29, kagabi 2.7 naman mga kaaksyon, 2.7 magnitude las 10:29 ka gabi ni June 21. And ginsundan siya sang 2.2 las 10:50 June 21 sa gyapon. And pagka las 10:46, alas 11:20, nag 1.7, nagnubo-nubo siya. Alas 11:20 na. Tapos pagka alas 11:48, nag 1.4. Pagka las 12 na size kaina sang kagahon, nag 1.8. Dito na sa sugod na start. And pagka las 1:01, kaina sang kagahon, dito na nga sumaka gulpe, mga 4.7 magnitude mga kaaksyon ang pagtayog sini. La 1:01 sang kagahon June 21. Tapos nagsunod-sunod na hasta kainang last mga kaaksyon. At ang last day is las 5:08 sang aga. Mga 1.6 mga kaaksyon. Las 5:07, las 5:08, nag 2.5 pa siya mo. Pagka 5.7 kaina, pagka 5.08, 1.6 na lang. Kag today, daw naghipo si Bulkan Kanlaon, kag sige man nangaligmat sa mga kauturan ta dito, no? So amo na mga kaaksyon ang history sang Bulkan Kanlaon sa sining pag-alboroto, sining kagahon gid lamang.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12 sa isang oras kadtuan tanay si Aksyon na Brian Morden sa bahin sang Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa maki-update kita sining leader sang Ipugon Organized Crime Group. Gindako paagi sa warrant of arrest kag iban pang mabalita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Bri. Samtang wala pa si Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, i-check na si Aksyon Brian Morden sa detalye. Aksyon, Bri. Aksyon na Rex tininga agagin check nato si Police Colonel Romy Palge ang direktor sa Negros Occidental Police Provincial Office kontani sa pagibalo ko nanong tika nga himuon sining pagkadakop sa ginakabig isa ka leader sining Ipugon Organized Crime Group diri sa probinsya sa Negros Occidental nga nadakpan kahapon sang hapon mga alas 5:50 dara sa may sitio Patik Purok 2, Barangay Isiyo, Banwasan, Kawayan, Action Rex. So, anyways, ining nasambit na suspetsa, dogin tawag ini sa ngalan, nga mo si Francisco Ipugon, alias John, 30 anyos, kag residente naman ini siya, sang sitio Manloy Barangay San Jose Sipalay, City Negros Occidental. Sa pagpalayag ni Police Major Luel Garinganao, Provincial Uponya diri Action Rex sa Kawayan PNP, nga nagsikop sini nasambit yang persona amo ang Provincial Intelligence Unit o kon PUI sa pagpamuno ba ni Police Major Alvimar Flores. Sa din ini sila nagbitbit kag presentar ining warrant of arrest batok iya sa kay Ipugon sa kaso nga robbery with violence against or intimidation of persons. Action Rex na din commit ini or ginpapanaog ini sang 6th Judicial Region sa Regional Trial Court 6 Branch 61 sa Cabancalan City tinalikdan pang Pebrero 28, 2020. Kag ini nga sambit iyang warrant of arrest nagmando man diring korte nga pwede ini siya makapiyansa ini si Ipugon sang 100,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Action Rex kag kahapon ini siya ang nadakop nakuha siya sini nga posisyon ang isa ka unit iya sang pineapple type nga hand grenade nga nakasulod siya sini nga backpack ginusisa ini sang Kawayan PNP agod nga makitaan ko na pag iba niya sining dala so far ang malada ang na-presentar o nakitaan diri sang kapulisan baseman sa investigation nila kag sa palayagdan ni Garinganao. Sa ito namin ang nga nasa salito sa balay ang inalakad kung namupagsunod nila. So, ang ating sukuna police, so partially activities sila bago sa mga tato na nakita sila kalawasan. Okay, hindi naman si Francisco na dito sinagrepo. After natabo ang activities ko ngayon, nakita na ito ini siya dito sa isa ka barangay. So, kung di may aras sa galing na isang katatay na ginamit yung magbiya sa ginapurian. Then, apan nabasa niya ko ng information. So, nakontak ko sa nag-reservation regarding kung na tao. So, hindi siya nagpaklala pa sa patapos ng pinitita namin. So, confirm natin, kung surprise sa atin, yung case natin ng area, at the same time, sabi sa Bulig sa ating mga pumuliya sa Resada na sa ngayon, natigay natin mga akwata sa atin. Okay, nagpag-finish siya sa nagagapan sa pulit sa palay na pulian nila, na temporaryo na pulian nila. Sunod sa nga porosyon gidamang sa palayag ni Garinganao sa interview sa Action Radio and namdumduman nga maging patay diri nga sa Kabiljan National
sa syudad sa Bacolod kag ginaligar ginkuan pasang kantidad so ipugon group ang gintumod sadto sa Bacolod City Police Office. So hibaloon ta karon sa Drex kung anong tikang himon sang nogpo kay ginahulat-hulat ko pa ang palayag diri ni Palge kasi ni Gaga may ara pas na sang conference tungkol sa yaman sini nga mendra sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ginalauban naton nga basi i-presentar ini siya sa katapusang media or ano nga sitwasyon kay padayon pa ba ng ila sini nga pag-imbestigar. Pero may angot ni sa Gyapo, may angot ni sa natabo nga pag sulod as balay sa area sang Barangay Villamonte, Aksyon, Bray? That's why Aksyon Rex ginahulat naton nga makuhaan gid sa detalye diri si kay kahapon sa interview ta advance Ito nagkanto naman tong BCPO to, tigaling kay ambot ko na no ang latest niya. Yes, Aksyon Rex kahapon actually na interview naton sa garing Ganao pero lipot gid lamang katama. Ang hambal niya ti leader. Why man siya naghambal gid Aksyon Rex nga may connection ini sa pagsulod sa pagsulod tublas balay to? Sa Bilja National. Basta lang nga leader sang Ipogon Group. So ginangot gilayon sa ginangot man naton gilayon sa BCPO nga announcement or pronouncement before nga ginatudlo nga grupo Ipogon Group Action Rex kag aminado man si Police Colonel Henry Viñas nga kagabi nagpadulong siya dito sa area mismo sang lakas Pilipakon Kawayan para i-check kaglantawon sa patigay nila sa investigation angot sining pagkadakop sining persona Action Rex. Kaya ang luyag lang mabatian sa mga nagasunod sining balita kung bala ini sila positive kag ini siya nga as leader sang Ipugon Group ni positive nga nakasulod sa sining balay sang Bilja National Action, Bray? Yes, Action Rex kay pagkadakop ya sini wala ya connection sa Bilja National. Oo, wala ya gindakop ni sa tungod sang ginapangatubang itong ano to kaso to. Waranto Bares bla. Amo tong kaso nga gindakop ya. Ang sakit na dire kun lain bla nga grupo bla ya. Pero ini saya mga tubang gid siya sang kaso kay may ginapangatubang ni siya nga kaso plus nga may nakuha pang granada to siya, di ba? Actually, ining kaso, Action Rex, nangin guilty na ni siya kay tigin papanawagan na sa warrant of arrest. Kag tigin na priso na siya, pero pwede siya kapiyansa kung may shinmail man lang siya. Pwede siya gyapon kagwa kay ang korte nagmando siya sang 100,000 pesos. Temporaryo niya nga kahilwayan, Action Rex, no? Magaling kiti, nakuhaan siya sang explosive diri, ang grenade, mag-o naman nga kaso. Mag-o naman nga kaso niya. Inobel ini basta hand grenade ang makwa explosive makwa sa imo hindi ka na pwede ka piyansa Action Rex, no? So wala pala ton tayo kay pag-incendi naton may istorya kita police from police station number 4, no? Gina-check ba naton kung i-identify ini sang asawa sang Bilja National. Amo na gina-process subong Action Rex sang Bacolod City Police Office nga ang asawa maka-identify kung matudlo ya ini nga may participation bala ini siya sa tong grupo nga nagsulod dira sa ina sini nga puloy-an nagligad nga Miyerkules sang kaagahon. Kay do ay dugto kun may magkapamatuod na ni nga Ipugon Group gid man ang nagsulod bla sa Bilja National ni kag kaingod to nga balay Blackson, Bray. Gani isa wala ka dako na pamangkot. Kay ni do pasuni pamalang ni tanan mo nga kuno Ipugon Group gali pitik sintas masibla kung may lain nga grupo blaw. Gani man kiti may mga nagasinulot man sa aton gani nga mga information man sila ipalig information. May pattern nga pagsulod ti okay man na kung palarihas ang pattern sang pagsulod kay bisan sino maka-adapt sina mo. Yes, Action Rex, no? Kano to yung ex-police to? Amo to gani. Do kadamo sang kay amo na actually tigit dapat investigahan pag ina mga information malang ina kundi niya to nakalap man guro ginibestigahan man subong sang kapulisan Action Rex, no? Ining mga information nga nagaginawa so pero tinaga-focus gidyang PNP Bacolod kung pamatian ta sa Ipogon Group na muning natumot gitila. So wala ton ko karon kasi available naman ang si Sir Palge Abe ara sa conference sa K9. Pagsabat niya sa aton, medyo may naga-istorya gidla. Nga nakamonitor kita nga nagapamati siya sa conference nila.
So, way na kita nag-sapad pa sa Rex. Pamuna ang balita gikan sa Nukbo, bantayan lang ang dugang detalye sini kay ginalauman naton inang dalon ini siya sa Nukbo guro mo kung hindi gani sa Bacolod City Police Office para ipatudlo sa pamilya sining Biljan labi na ginang asawa kung matumod diya nga isa ini sa pila lang nga nagsulod dito sa ilang sining kapuloyan Aksyon Rex. Apo ng mga balita gikan sa Nokpo, Aksyon Brian Morde nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ulat-ulaton ta ang mangin resulta sang padayon ng investigation kag kamang sa mga kapulisan angot sa sining pagsulod sa Biljan National. Kadtuan tanay si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa tagtaganay sang second transo sang ayuda si dalom sang SAP pati gayonon sa Bacolod subong nga simana. Daw kasano pa ni na kaladlad sang plungkuan ng iban nga mga barangay official sa ila sining nga mga gymnasium pero wala pa sa gyapon sang mihoy kag mihay pero within this week siling sang Department of Social Welfare and Development. Kag iban pang mabalita maki-update tanay sa dalagan sang mga pagpreparar sang committee or sang team angot sa COVID-19. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Aksyon Rex, the long wait is over para sa mga SAP beneficiaries diri sa mga syudad sa Bacolod matapos nga subong simana ginalauman nga makaumpisa na panghatag sang ikaduwa nga tranche o kon 6,000 pesos nga ayuda ang Department of Social Services and Development o kon DSSD diri sa mga syudad sa Bacolod sa Bulig man sang kapulisan. Aksyon Rex. Ginpahayag sa aton ni Ma'am Pasitatero ang pamuno sang DSSD Bacolod nga subong nga semana target nila Aksyon Rex no nga 3 kadlaw matapos nila hataga ang tanan nga mga benepisyaryo sang SAPA. Sino ba lang makabaton sang 6,000 pesos nga ayuda? Amoy ni sila Aksyon Rex ang mga nakabaton man sang first tranche sa ayuda. 6,000 pesos Aksyon Rex, amo siya beneficiaries 97,000 more or less. 6,000 each? Yes, Aksyon Rex. 97. Parehas man tuwali sa nagligad same lang Aksyon Rex do. 97,000 ka mga SAP beneficiaries. Amo na siyang makabaton sang 6,000 nga ayuda. Pero Aksyon Rex sang 12,000 pesos nga ayuda nga mabaton ang kapin 15,700 ka mga left out families. Butsilingon nga 12,000 ni ila amoy ni silang mga pamilya nga pigado man nga supposedly beneficiaryo man sang SAP Aksyon Rex sang first tranche o galing wala sila nadala sa lista kasunod nga may allotted gid lamang nga budget no ang LGU sang syudad sang Bacolod. So amo ni silang ginatawag waitlisted o kon mga left out families Aksyon Rex nga 5 man o kon eligible sa sini nga second tranche, first and second tranche sang SAP Aksyon Rex. May pamangkot di sa second tranche kung first tranche itong nakabaton 6,000, magabaton man nagyapon Aksyon Dale? Aksyon Rex, sila ni Aksyon Rex, bali same lang sa gihapon ang mga beneficiaries sang first tranche. Pero may ara pagbago kung yadtong hindi qualified sa unang nga tranche nga nag-uli pagid sa ngila sining nga budget ginpangilisan to mo nang makabaton pagid. Correct Aksyon Rex, hindi na makabaton ang mga duplication. For example, beneficiaryo ng Aksyon Rex ang barangay Alihis tapos may ngalan kapag sa barangay Banago. Mo ng duplication? Duplication, mayroon sang 76 no ka mga duplication nga duwa balak ka ngalan Aksyon Rex sa duwa ka barangay. Butlingon 12,000 ang nabaton mo. Sa second tranche, hindi ka na makabaton sang 6,000. Bangod, tingog na sadto ang imo sining ayuda nga nabaton. May mga SSS beneficiary man Aksyon Rex, no? May mga dole man nga mga nakabaton sang ayuda, Department of Agriculture nga nakabaton man sang ayuda,
Hindi sila qualified nga magbaton sang second tranche sang SAP Action Rex. Nga rason nga from 98,143 ka beneficiaries sa Bacolod sang unang tranche, nagdubo ini siya sa 97 Action Rex bangod ini sa validation, maid-id no, nga validation sang DSWD Regional Office kag Central Office Action Rex. Amo ni siyang rason kung nga nagnubo. Kung 4-piece beneficiary ka, hindi ka man qualified Action Rex, no? Hindi ka makabatod man sa ayuda, bagod may separate man nga pondo na gin-allocate ang national government para sa ila Action Rex. Sunod diri kay Ma'am Tero, kung big barangay like mga Mansilingan, Alihis, Handuman na Action Rex, dapat kung mag-payout sila 1,000 per venue with the Action Rex ang ma-accommodate para ma-implement man ang mga minimum health standard para hindi kung kaysa gaglinutok sila, dapat kung pila kadlaw tani ng ilang allotted time, pwede man na siguro action dahil nga makatad-katad ng mga gaglinutok bla? Pero kung big barangays, pwede kaya makapangita sang venue mo Action Rex nga ma-accommodate ang madamo ng mga beneficiaries. Pero ang ila sinag-recommend 1,000 per payout gid ang Action Rex or per venue para at least wala makontrol ang crowd, no? Kay unlike sa natabo before sa barangay Pangob, may tigulang ta Action Rex nga nagtaliwan bagod na na-stroke samtang nagapila. So amo ni siyang mga butang nga luyag malikawan, no, sang LGU sa Bacolod, especially ang DSSD, para at least safe lang bala nga mabaton ang tumataginting at 6,000 pesos kag 12,000 pesos para sa mga left out families Action Rex. Kung madumduman, may mga National News Action Rex nga sa ibang nga lugar, pwede sila mabaton or i-forward ang ayuda pagi sa GCash o kung may Action Rex. Di sa Bacolod City, hindi di siya applicable sa kay Ma'am Tero, bangod kulang na ang shampoo para ma-educate ang mga beneficiaries kung paano mag-usar. Usar ang ining mga pamaagi Action Rex na online, no? Ay pasulod na si mga ATM or GCash or Paymaya. Nga sunod siya ang pwede na gid lang nga mahimos ang syudad face-to-face Action Rex nga payout since magabulig man ang kapulisan kag militar sa paghatag sang sini nga ayuda. Aling tinog, DSSD Bacolod Head Pasita Tero. So, ang second tranche naton, it will be given this week, no? Gahulat na lang kami sa payroll nga din sa central office. Plus, nagahulat kami sa kwarta nga ihatag sa Bacolod City. So, ang talanim magahalin sa regional office ng DSWD. So, that's why di kami kita-determine kung when get. But, for sure, within this week, makahatag kita ni update. No? Probably within this week man ang payout. Beneficiaries na gani, ma'am? Ang beneficiaries natin for first tranche, di ba, 98,143. Pero sa second tranche natin, not all of them can now receive that amount because, sang 6,000, because may mga nakita kita per duplication check natin. Na may nakita kita nga may ara nga nag-claim kaduha sa mga 76 ni sila ka individuals nga nag-claim sa duha ka barangay. May ara makita nakita nga mga 4-piece beneficiary nga ang ilang mga members of the family nakakuha man, so hindi man sila pag-include. May ara man kita nga ineligible in a sense nga wala gid sila yan nakapasar sa aton nga guideline. No, kay ang iban sini nga hindi man gid na belong sa low income families. So kung makitaan na sa aton nga validators nga may mga amuni nga mga pag ano patawag nato na pag duplication. Rex, portion gid lamang sa pagpatigagat naton kay Ma'am Tero ang pamuno sang DSSD Bacolod. Although hindi makambal si Ma'am Tero kung when gid ang exact nga petsa sang tagtaganay sang second tranche, pero so siya within this week Action Rex muna siya ang palihad no ni Ma'am Tero since ila sa karon ginahulat nga ma-download ang pondo diri sa may LGU sang syudad sang Bacolod. Subong lamang aga nag-post si Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran sining Executive Order number 8 Action Rex Series of 2020
nga papanaog no ni Municipal Mayor Raul Herona. Amo ni siya ang alkalde dito sa may banwasang Tabuelan, Cebu Aksyon Rexa, nga nag-lift na no sang travel ban para sa mga pasahero nga magapadulong sa Negros kag isla sang Iloilo Aksyon Rexa. So meaning pwede na? Yes, Action Rex. Subong gid lamang ininagwa no, so i-check din naton kay Vice Mayor Sid Familiaran kung ano ang matabo. Nabutang diri revoking Section 1 of Executive Order Number 7 Series of 2020 of the LGU of ang EO number 8 ni siya? Yes, Action Rex. Amo ni siyang EO lifting the restriction of travel for passengers bound for Negros and Iloilo Islands, Action Rex. So, batulingon ti, mag-resume na. So, depende ini kung... So, pwede na gali ko ng Philippine Coast Guard ta. I don't know kung check ni Aksyon Alvin Graba ang Philippine Coast Guard ta. Kay kung lifting na siya, meaning makabiyahe na. Correct, Action Rex. Allowed na ang mga locally stranded individuals naton o kung LSI nga dito sa area sang Cebu Abing nga na-stranded no nga magapauli pagidra sa Escalante nga Puerto Action Rex. May iban pa to no ka mga bakulod nun kag migranse nga nag-ano narong timing Action Rex nga ra sa Puerto o galing nagpamanaog sa saan ni gin na lift ni saan ni gin kwanto gin ano ni gin pagwaan sang order ni Mayor to sang Sabado. Last week Action Rex I think Friday or Saturday amo na siyang petsa nagwa no nga amo ni ginadilian ang temporary no nga pagban sang biyahe dira sa Tabuelan Port Action Rex. Pero good news ini para sa mga LSI naton nga stranded dito sa Puerto nga pwede na makabiyahe. So i-check din natin si Vice Elsie Familiaran kung pila patong numero sa mga bakulod nun nga na stranded dito sa probinsya sang Cebu. Update sa balita gikan sa Bacolod City Government ang aksyon niyo. Aksyon dahil sa una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Isa ka maayong balita ni kay as of the latest may executive order nga permado ni Mayor Raul Herona, Municipal Mayor sang Tabuelan, Cebu, nga naga-declare nga pag-revoke sang Section 1 sang Executive Order number 7 series of 2020 nga ang LGUs blas ang Tabuelan, Cebu ang nagkakas na sang restriction sang travel para sa mga passengers bound for Negros kag Iloilo Island. Isa ka mayo ni nga indikasyon mga kaaksyon, no? Tilang taon tani kung ano ang ati kung left na ang travel ban para sa mga kaaksyon ta from Negros and Iloilo, pwede na sila makabiyahe, no? I-check na lang ng Philippine Coast Guard, bantayan lang dire sa iban nga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Sige, maligid lang mga kaaksyon standby anay. Kay dire kita. Santon Plus Herbal Capsule, mga kaaksyon. Amuning tirada na, no? Kay ang Santon Plus Herbal Capsule, amon isang tamingta batok sa mga balatian sa lawas ta. Nagatunaw ini sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta. May hubag ka, may cyst, tumor, goiter. Amuning kinanglanon ta, Santon Plus Herbal Capsule. Wala ka nang hahanapin pa. Amuning makabulig sa imo sa ginabatsyag mo. Santon Plus Herbal Capsule. Mabakal ninyo ini sa mga suki ninyo ng mga butika, parmasya o kon drugstore sa inyo sining lugar. Isa pagid Malakay Finance Corporation basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporations. Yara lang namtang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, Tabuklang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307.
May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, mga kaaksyon, ang Malakay Finance galig pangita ho, hiring. Basi sa way mga obra dira nga luyag mangin kabahin sang Malakay Finance, lalaki o kung babae, graduate sa sangini business or accounting course, good personality. Lalaki may kinanglan may driver's license, kag kay balo mag-drive sa motorsiklo kag salakyan. Kinanglanon nga residente sang Silay City, submit lang sang resume with the transcript of records, application letter sa Malakay Finance Corporation. Dara sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado kag kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Daligid lang sa mga kaaksyon taha, paring Alan Navales kag Josing Topas may lang pag-monitor, no? Ga-monitor sa siningawd to. Paring Ronnie Gordon ho. May lang pamati man. Paring Ronnie Gordon. Ay, pwerte Paring Binji Felisario sa Manila, ga-monitor siya. Thank you so much, paring Binji Felisario. Paring Pideng. Pwerte na. Si John Hamula, belated Happy Father's Day, idol. Ay, pwerte paring John Hamula. Thank you so much, John. And Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor. And thank you so much, ma'am. From Celine Homes, Barangay Estefania. Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Palumo Isyad, may lang pag-monitor, watching from Cebu City. Tamiyaw ko lang gali pamilya ko, pamilya Palumo sa Barangay Mailom, Bago City. Thank you so much, Madam Daisy Palumo. Correct ning first name niya, Daisy. Merly Dolido Magallanes, may lang pag-monitor. Dino Alec, may lang pag-monitor man. And sa kay Nili Santaan na Karator, no? May lang pag-monitor. Ay, pwerte. Good noon, Aksyon Rex, ang makabaton sang second wave. May permahan pa kami bala uli para sa second transform. I don't know. No? I-check lang ninyo sa mga barangays ninyo da. Kaya hindi igupiho sinamo sang tagtaganay sa second trans. Jojo Hinobata sa Barangay Bantayan, Kabangkalan, may lang pag-monitor. Nelda Siguanse, kay Nanding Lombre, kag Dayjovit Lombreda, Susit Nemenso, Ami Tipagad, Herman Gumban, tanan sang Dakutan, Dako, Silay City. Kay Bibing Balasabas, may lang pag-monitor. Gamonitor siya sa Magalyon, nakabatsyag man kami asod-asod nga lino. Thank you so much, Bibing Balasabas. Dennis Richard Tibor Roma, may lang pag-monitor sa Roma family. Joel Aligato Himinea dira sa Cityville. Cityville ni sa Barangay Villamonte kung Barangay Mandalagan. Cityville. Ayos, kay Apong Alagos, kay Gian Recicio. Thank you so much, Gian and Yeye Leonidas. Kay kag sa pamilya Lunidas dira sa Pait, La Carlota. Kay Aludja Malits, may lang pag-monitor. Kag tamyaw ilang gwapo ko na love na si Nelson Silaya dira sa Villa Lourdes, Pamati, Aksyon Radio. Ayos, dagang salamat. Selvit Yap dira sa Barangay Handumanan, good PM lang, no? And rain down firm pa. May lang pag-monitor rain, no? Sa kay rain down firm pa. Ariel Kabatak, may lang pag-monitor. Kag greet niya lang si Saldi Popoy Braca. Arsim Kabatak from Ariel Kabatak of FGA Village, La Carlota City. Ayos. And paring kinalon sa Gayho, may lang pag-monitor. Nico Pachelo.
And sa family Pacheco, no? Nga Pachilo niyang imo, ya Pachiko gali niya. Kag sa mga magulang, kag sa akon mga magulang nga pamati, gid sila subong sa Aksyon Radio dito sa Sitio Bulasot. Ayos, kay kagawad Imbong Jocampo, ya good PM Action Rex dirigani sa Maaw, nagahuniman ang atop namon 1:05 AM. Okay. Sige kagawad Liberty Binitin Obaldo sa East Home 4 sa East Home 4 man silingan may lang pag-monitor no. Liberty Binitin Obaldo kay Danilo Saho may lang pag-monitor Inday Blasa Sir Edwin Pinida good PM lang. Felix Gart may lang pag-monitor sa kay Don de Incabo sa Batang Hillside Central Lopez, ari lang kami sa Moises Padilla. Ayos, dagang salamat sir. No? Kay Jimwell Cabillo Padilla sa Crossing Danao, Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Jack De Leon, Sringya Rex, present ako, Action Radio niya. Gatasudan tadi utan nga tambo ang pares paksiw nga isda. Good noon, wala kita da. Ara. Jack De Leon, no? Paring Benedict Intona, present man. Paring Benedict Intona. JP Tadina, kay Joseph Pacifico, may lang pag-monitor. Lisa Montecastro, sa Doha, Qatar. Tamiyaw lang sa Mamaylan City sa Barangay 4 Poblacion, Bangga 13, Narciso Family. Ayos, thank you so much Lisa Montecastro, no? Madam Elizabeth Malakagamala, thank you so much. Kag Franklin Tiluyo, ga-monitor siya. Franklin Tiluyo. Kay Nansan Susit Gilio. Good morning, Action Rex. May lang pag-monitor Nansan Susit. Christopher Redfield, may lang pag-monitor. Paring Nemrod Guangco Sabala. Nga laway ilaro report. Gali ka. Heaven, may lang pag-monitor, no? Thank you so much, Gil. Ayos, sige, kay Ronald de Feria Jimenez, kamusta ang second trans? Dayon, natagtaganay, social distancing lang. Laban, amo ginadang mayad, basta may social distancing, okay gina siya. Helen Barcoma, Pamilya Villanueva, Ortiga, Tudo, di Karaoke, namon di Aksyon ni, adlaw-adlaw. Thank you so much, Helen Barcoma. Kay Amy Esmeralda Dolido, watching live from Hong Kong. Thank you so much, Emmy Esmeralda Dolido. Kay Gracialyn Galia, ari lang ko balay Action Rex sa Bantay Balita, FB Live kag radio. Thank you so much, Madam Gracialyn Galia. No? Kay Don de Incabo, shout out lang kay Maria Catherine Brillantes, Kapanyaga, sige, pamati, Action Radio. Okay. Thank you so much, Gid. Si Linbar kung magali sa Manpower Talisay. Ayos, sige dagang salamat Gid. Kay Jabe Romano, Laguna Family, and sa Laguna, Pamilya Romano. Paring Romo Pasaporte, ga-monitor man siya. Kaluto ka na dapat niya gahon mo paring Romo Pasaporte. Namits na kay sa Buroso gina, di ba? Mike Jan Seba, may lang pag-monitora. Romel Patricio kag Maninoy Nanilo Entera. Merly Dolido Magallanes, mayong udtogid kag sa kay Tatay Elias Dolido, may lang pag-monitor, no? Ayos, sige, dagang salamat, Gid. Karon naman ang iban, mahinang kalaban, no? Paring Mark kag Ems Magbanwa, dira sa Barangay Handumanan, good PM lang. Paring tip-tip kag MM Lerasan, dira sa Barangay Stephanie Yaho, ga-monitor man sa sining mga inoras. Si paring Elmar Trafangco, kay Mrs. niya, dira sa area sang Barangay Mansilingan. Paring Renz, kag Leia Campus, dira sa Sumag, no? And paring Philip kag Tintin Rizaldo, may lang pag-monitor. And paring Rinley Marter dira sa Banwasang Valle Dolid. Good PM lang. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Doctor of Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Mga bossing! Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Batayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Batayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Batayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon Radio
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:47. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad, may lang nga pag-monitor ho kay Red Mankind. Ay pwede Toto Red Mankind. Ay pwede may lang nga pag-monitor sa East Home 6 man siningan sa mga ka-Berks ya dira sanday Bibot Icole, Clarence Billones kag Oliver present gid samtang paniaga ho. Sige, thank you gid to kay Toto Reggie. Kamusta si Reggie na? Kamusta si Ayhan subong no? Gapagsikdi mga panday ko samtang paniaga ga sigabong kadi sa East Home 6 pamati sila Balita. Ay pwede. Thank you gito. Amo lang ang call sign amo na. Toto Red Mankind. Ay pwede. Graceline Galia. Ari lang ko di sa balay Action Rex Bantay Balita. Okay. Sige. Thank you gid. Kantuan tanay balita ni Aksyon Artay Hopon ho. Maki-update tanay sa resulta sang meeting kag assessment sang PDMP, PBOX kag mga lokal nga panguluhan sang Lacarlota nga nagapadayon
Sining nagluntad nga pagtayog bla sa bulkan kanaon. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhopon sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Art. Magulang gid Aksyon Rex, may nitinit pa nga natapos ang meeting interagency task force actually ara ang taga PBOX ara man ang presensya ni Mayor Rex Salandoon sang Lacarlota kay personally si PDMPD o kon taga kuan si Dr. Sifad kay Ilian gid nagkadto sa lugar kag ara man ang taga PBOX nga nagpadulong gid dito agud i-discuss ining mga nagturuhaw nagluntad kay inabra nga pagtayog sa aga nga medyo kusog-kusog ang mutong ginmensyon mo kay ina nga 4.7 magnitude nga ti batyag sang kanawa sa mga residente hindi lang sa Lacarlota kundi mga kaiping nga mga banwag kag syudad. Now nila sa naging discuss hindi lamang parte ini sa linog kundi para man sa mga preparasyon sa mga local government units kung in kaso nga may aragid man sang kasunod pa nga mga pagtayo nga magluntad. Pero ang importante sila nga mahin Aksyon Rex sunod rin kay Dr. Sifa Gerard Kailian kay ang result sini ang pag-analyze ginaulat pa nila from national office gin mismo sa PBOX to determine kung bala ang pagtayog daiya ini o kung tectonic o kung volcanic in origin. Amo lang ginapadetermine karon dito sa national kay gin-represent ni Ma'am Andy Quintia sa PBOX ang iratatapan sa sining meeting. Now, sunod rin kay Mayor Rex Salandoon sa atong inisyal na pagsugilanon sa iya so far, wagin man sang kalitan sila nga record no sa mga building abi mga ginapatukod nila nga mga proyekto so far subong as of this broadcast time wala pagid man sila sa recorded nga damage kag tuga ini nga pagtayog. Ipabati ko lang una ang parayag diri ni Mayor Rex Salandoon kag karon ni sunod naton si Dr. Sifad Gerard Kailian. Unaon ko ari ang confirmation kag parayag ni Mayor Rex Salandoon. Meeting kami parte sa response or whatever, preparar na kung whatever. Pero Mayor, why maging damage? Duwa daw wala. Na to. Kay duwa daw tatlo man lang ka quakes ang nakuha mo. Kung mga 100 plus sila. Pero lugbo intensity so nila mo. But ang felt namon is tatlo, apat ba ka? Nagko mga 3 to 4.7. Apat. Naling kagapon sa kagina sa nga kagahon. Wala pa man damage, prepara na kami kung whatever. Kaya hindi pa makasure ang kuwan po laban naman sa tectonic, pero base may volcanic ba lang aspect. So, muna yung nakulbahan naman. Okay. So, ongoing pa sa mga meeting nyo, Mayor? Subong. Ongoing yung meeting naman. Amo ang initial kaila sa nagamiting pagid sila ongoing pero after sa nila meeting tisining hapon ang feedback gikan sa national mo panang ulaton sa PBOX mismo kag advisory ang i-forward man diri sa PDMP pero ang ginimo na subong sa office of the governor presented by Dr. Sifa Gerard Kailian hindi lamang may LGUs kundi ang publiko mismo sa tingilan o malapit sa bulkan ginapalerto agod nga kung anong man yung advisory gahatag sa provincial government upod ng mga LGUs handa girayon ang mga residente. Yari naman ang parayag bilang resulta na sa meeting upod kay Dr. Sifa Gerard Kailian. For the public advisory, again, let us be proactive, in preparations, it may be a volcanic scenario or a tectonic or fault line, but we are to remind the public for the preparedness, first is to pray, pangamuyo kita mapahilayo kita sa atong mga disasters. And we prepare ourselves for the possible matabo, and our preparation should come from the family, family, ang aton nga organizations, ang aton nga mga banwa sa syudad, for the possible nga mga matabo in case of a disasters and emergency. And ang ginambal ni Dr. May, let us be proactive in these preparations so that hindi kita mabihangan, hindi kita mabihangan kung may ara gid man kita
senaryo nga matabo. So amo ni siya subong ang aton gina-ensure no in order for us to be safe no. Ang mga action confirmation kag panugyan ni Dr. Sifard Gerhard Kailian Masobra no, sa isa kagatos ka mga aftershocks o kung mga mahinay nga mga pagtayog so far ang na-record karon sa bahin sang Tibox marapit dira sa Carlota kag magkaiping mga lugar sa nilangin sentro sa sining pagtayog nga nagbuntad karon nga aga nagapabiling sa alert level 1 ang bulkan kanon butang balon di pwede nga may magasaka dito marapit sa crater ginadumilian sulo pa diri sa taga Tibox. Dugang karon nga balita gikan niya sa Provincial Capital sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Para sa BBB program, Aksyon at Tayupo ng ka-aksyon nyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga kaaksyon yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mga mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, kag madamo pa. No? Nagadugang sa supply sa mga kakulang sang vitamins kag mineral sa aton sining lawas. Magkabulig man sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sa FDA Food and Drugs Administration. Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Magtumarad lawadlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang si kayong lawas. Naton mga kaaksyon para sa dugang sining kasayuran, mag-text or magtawag sa kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-126-4595. May lang pag-monitor kay Toto Brian Draho. Toto Brian Paipon. Ay, pretty ayos kag sa bugos nga pamilya yadra, no? Ang Evergreen Herbal Capsule gali mabakal ninyo sa Eden Pharmacy sa Central Market kag Parmasya Juarez dira sa Dalan Rizal kag Parmasya Edcar sa Lacson Street, GDN Pharmacy sa Barangay Bata. Sa Bago City Public Market mabakal dira sa Alpi Pharmacy, Parmasya Bago kag Surgeon Pharmacy. Sa Banwas ang Kawayan sa Butika Sandria. Evergreen Herbal Capsule kadtuantang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa dira sa area sang Bacolod City Police Office, BCPO. Nagapangusisa sang matulid sa kung ano ang partisipasyon sang isa ka miyembro sang ipugon nga nadakpan sa Banwa sang Kawayan angot sa pagsulod blagag pagpatay to sang isa ka Belgian national to. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Alright, Aksyon Rex Pellegrino. Uniforma. Cantong. Okay. Okay Okay? Okay. That's good. Aksyon Rex. Alright. Uniforma. Kachad. What's the friend? Where are you now? Just come. So that Rex will happy every day. You know that. Uniforma. Hindi amuaw. You know that. Yes, you know that. No money the people around the world. Ay, perte. Ay, oo nga pakabuhi sa Pilipino, May lang no? pag-monitor kay Merle's Labrador dira ho. Pati na siya. Buta? Taga din siya. Yung address na yun, ibutang nyo kakakuha ng negosyo, no? Kay kabaskugid ko no sang linog to. Ay, gali ka. Sa, din siya nakalugot pa sa partida na Carlota. Pito sa La Carlota. Siguro. Ni si Merle's Labrador. Para ka sa La Carlota, ba? Lapit-lapit kita sa Kabulkan ka na ho, no? Pag magnuro pa sa ka magbugas ang asoyat, eh. Lain, wow. Kuwan siya bala. Magngurog kag magpadiwal. Budlay, mapadiwal sa kag matulo lawa.
Ayo di purma. Kag malagdagan niya kasang laway nga mainit, no? Laban. Amo ginalang sakit ulaligmatan da. Sa mga nagkaiping nga mga barangay da sa palibot sa kanaon, ulaligmat kiti dos subong nagpabatsyag naman say. Oo, Tapi naman katuig no, sa pabatsyag no. Ang last year to nga pabatsyag sang lasais pamanto kay na. Okay, na pero to pila ka ay tinuig kag surex no, kuno ba sa kababatsyag no? Binulan lang binulan lang. Nagsigi-sige sa actually gamay. Gamay man lang kag hindi mabatsyagan gani sa mga kaiping to nga mga lugar mo. Okay. Galing kay subong ang kahapon sa ngapon kag kagabi mo tong marobas ko gid. Mo na gani nga ti pasalamat at nagatiga gakwala sa vlog nguro pa sa Aksyon Rex bala. Ang lain ko magpadiwal siya bala. Pagpadiwal ka bugas ang asoya ba o delikado Aksyon Rex no. Ang mga ara sa palibot ra sang baka kanlaon may mga kuan man mo may mga indikasyon man ang akon na po para palayo lang maglupok sa Aksyon Rex. May mga indikasyon na sa mo kun tamaan gid siya bala. Tabang sa kasutil Oo, balakang gauge na sa mga tao sa La Carlota, sa mga bukid Aksyon Rex. Araal kagintubdan Amo nang pinakarapit na mo. Barangay Araal kag barangay Gintubdan. Amo na mga barangay nga lapit-lapit kina sa baba Aksyon Rex. Di kon maglupok na siya kuno, sa mga star, gaguluwa ang mga amo. Ang amo? Oo, guluwa ang mga amo. Kamagano sila? Sige, ano mo ka? Ayo di purma. Siling ko gida. Abi ko kung nagpangalot sila sa ulo nila. Guluwa na siya sa kahoy, kag nang kadinilagan. Kada kasikit, Ayo di purma. Dami sila galing nga ang balano, no? Tapos sa mga amo, nagkasulot ang mga kuan, mga manog. Tigay damo na dang area mo. Kaya pala ka, may virgin forest, pero dala Carlota mo. Ang araal, tablang, ingala sining Manila. Sakaan to namon sa Baez ba to na-interview ko si Ma'am Nova? Si Cho Baez to? Oo, barangay araal na. Dito ginas bababaw gito, kag lapit-lapit sa bulkan to. Nag-experience ka naman to, di ba? Nakasaka ka to, daw nawaga ka na imo nga brief, no? Hindi lang brief, pati sikid-sikiran to, wala na. Ayo di purma. Sa kala kataklas to, no? Kag panguyapot, to ka makakasaka. Kag ulan-ulan, pa ito magsaka niya, di ba? Oo, gani. Dawasa ka mo to amo na larek sa mga lugar nga sing naton nga damo para sa mga sapat mo. Masiling ka daw, masaka ka to daw, hindi ka na magliwat, pero nabi ito Nami ito, lugar ka makasaka ka na makapastar ka na lagi kabugnaw na lugar. Kumanad ka to saka. Do sa way man lang galing kay ti amon to, gaulan-ulan ka danto paglakat to namon mo. Adra sa mga taga-dala kiniya, mga tumandok ya, wala na sila nga muna kataas ya. Ay na. Saka panaog na dali, bagay ka bit-bit lang galing galunan sa tupi. Pagpanag-o Aksyon Rex. Gani. Maya na kayo siya paano nag-experience ka man bla? Ako nag-experience ako sa may barangay Gintubdan sa una. Gintubdan ang imo Oo, sa Chimpo pa sa una kapitan pero sila si Rolin Balkin bla. Nagkaagit si Populis na. Nagkakami sa Gintubdan kay may report ko may sightings to nga illegal logging mo. Sus, matabo ang tuon mo sa sakang mo. Galing. Ay, kataas-taas nga sa pagkakapoy-kapoy. Si Benedict Intunay, linya, aba, amugid. Si Benedict, kung maglupok, kaya wala tabagin na pa ngayong bulkan sa ginaunahon, no? Ayo di purma. Si Benedict, kadaan niya nalagson na kalaba mo. Kung na maglupok ang mga bulkan, paigan na si Benedict. Kasi abot, yun mo nga kung maglupok ang bulkan, ang labagad-lagan niya pagkato sa iya. Bisa di, bisa manago. Kung magpanagon, sa kay basi kung siya ng pangitaon sang... Kakabasi pala masalaan nga hari sa ngamo, no? Ayo di purma. Siling ko gida. Nga nagalali sa bukid sa nga araal kag barangay Gintubdan, no? Ay, oo nga pangabuhi. Ay, nagalasa. Nagalasa. Pangiban nga nagapay mo yun. Niluno kayo ba sa ligbat? Tabla, Toto Benedict ito na. Parang hindi ka maripahan sa BBB program. Pagaro like lang da bala? Like na Toto. Kagkampanyahan na giti. Oo, Di na mati sa Aksyon Radio si Toto Benedict Hintuna. Bisan sa iya nga program to sa... Di na sa nga waragwagan. Oo, bali mo, mati ka mo di una sa akon. Pag-off ko, mati ka mo sa Aksyon Radio. Namo na ng tira. Toto, black time man na. Bakal man ang oras sa Aksyon Rex. Toto Benedict, mo na lang ang mga tirada.
Pa-monitora lang si Aksyon Rex kay kung makapatid si Aksyon Rex. Sigurado may incentive sige na kay Aksyon Rex nga paboto, no? Sige ni Marie Ivansao, sige niya, wow, lucky gid ka mo, Aksyon Rex. Lucky. Lucky. Putsilingon nga. Nakasaka sa TikTok. Ay, oo. Wish Tiyo na. gid ko makasaka dira. Oh, grabe. Ambala lang kami, challenging ang klase, Oh, kuwan na. kurti. Adventure, Black Rex, oh. Daw maliwat ka daw, hindi mo? Oo, Jesus, kapoy-kapoy. Pero si Sir Cantong to, may plano para na mabalik to mo. Buta Doon na namian siya. Mabalik pa siya? Namian sa Aksyon Rex magbalik dito, no? Kay, namian siguro magbalik to kay perti man tong balhas nga daan sang isa mo. Gani man, porti man ang balas to. Grabe, hamak mo gaulan na pamalhas kay mo yung magsaka. Porti ang kon, kalaputyak pagkagadanlog pa sa kinasakaan nyo to. Kinasupay nyo. Gani. Mga banas-banas, no? Kamo gina, that's life Aksyon Rex kag-adventure. Oo. At least importante nga nagkasaka ka dito. Pag naka-experience ka sa ginatawag nga kalayuon sa lugar, pasaka dito sa malapit sa baba sang Vulcan, Canlaon. Ang manami to, pagkaod to, ang tinulang nga manok. Namugin na ito po, ordinaryo na ito sa babubukid ya. Ang manami to. Mga tinulang manok ya, ordinaryo na ito sila ya. Bueno, to sila yung ila to ya para sila yung makira sa tinapa. Ay, the best ang tinapa para sila. Ito po mga manok yung Bisaya, ordinaryo, na ito bukid ya para sila, no? Sige lang, makasaka kami daliwat Aksyon Rex nga duwa, prepara lang kamo da. Sige. Para nga mangin mayo, no? Now, Areo, ang latest development kay bago lagi nato makontak si Police Colonel Henry Viñas, ay bago lagi matapos siya sining conference sa Police Regional Office 6 pagi sa Zoom pala ni. Nga ginatawag nga ginahimo tababla kon mag-conference kita, no? Now, karon nga udto nag-resume kag nag-convince ang SITG, Special Investigation Task Force knowledge kay may development dito nga natabo sa Banwas ang Kabayan in line ni sa pag-aresto sa ginakabig nga leader sang Ipogon Group Action Rex nga si Francisco Ipogon. Now, sulong ni Police Colonel Henry Viñas ato sining exclusive interview nga ang ining pag-convince nila sa pagtipon duga nga ebidensya kag may plano sila Aksyon Rex nga hindi lang mapaktan nga adlaw, hindi lang mabalaan nga oras. May plano sila nga dalon nila ang testigo para nga ipatigayon ang ginatawag nga police line-up sa kay Francisco Ipogon. Kay sila ni Colonel Viñas ang pinakamabug-at diri nga makahatag isang solusyon sa sining kaso nga pagpatay sang Biljan National. Amoy na ang testigo kay ban ang information nga nabato ni Colonel Viñas Aksyon Rex nga daw ulo anggid ang description sang mga persona nga nagsulod sa balay sa tong Biljan National nga nagpangawat nga nagpatay sa biktima kag para masiguro siling ni Colonel Viñas kag mangin babakot ang ebidensya sa korte if in case gid man Aksyon Rex dal-o nila ang testigo agot nga pakita sa testigo ang personalidad sinini Francisco Ipogon nga hopefully sa sini pag-aresto niya masolbar ang kaso nga pagpangawat kag pagpatay sa Biljan National. Ari ang porso sa exclusive interview sa Aksyon Radio sa kay Police Colonel Henry Viñas. Ginakarpasan niya investigator on case naton kay I understand di pakon siya sa police line up dito sa Juan dalon ang witness naton dito. Pero hindi ko na ang ma-discuss in concert in detail. Yes. And very sensitive pa siya eh. Yes. Off the record, amo na ang proseso natin kay wala man ako sa personal knowledge dari pagkatabo kung ito sa dito only the witness can testify. Okay. So, ang kanyan is positive identification although ang description niya nag-fit dito sa iya. Okay. Pero mas mayo gid niya ang witness natin. So, kung maghambal ako nga magkanto ang witness, dapat delikado. I understand nga ginamonitor nila ang progress. Okay. Sa kaso. So, amo na ang ikuha natin niya. Ginapakonta sa investigador or sa mga chief of police nga sa testigo. Aha. So, ang yabi, dili sir, ang testigo gid lang? Yes, oo. Kay ang testimony sa ato gid dito ba, i-consider man nato ang personal knowledge sa isa ka witness. Yes. Sa isa ka incidente. Aha. So, ang intelligence report, amo na, pero cannot present the intelligence report in court. It is only the testimony of the witness or the personal knowledge of the incident. Aksyon Rex, sa palayaga ni Police Colonel Henry
Colonel Piñas, malawig-lawig ka mo sa interview pero tindra lang tani hasta kay your time is limited sa undisputed number 1 nga program nga BPP, no? Basi karon sa po sa aton nga program with Aksyon Marlon, matalay tayo na karon tanan na. At masipad-sipad tayo na Aksyon Rex, no? So within this week, police ni Colonel Piñas may ipagawa sa official statement kung may partisipasyon di man ini si Francisco Ipogon kung may partisipasyon, ano ang iya sini papel sa pagsunod din sa pulian sang Belgian National. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:11 na nga oras 11:11 na mga kaaksyon. May lang pag-monitor kay Ronald Herbolinga, no? San o biyahe di ka-grab car sa Bacolod, pwede liog as LTFRB kay budlayan kami magsakay Aksyon Rex. Ayos, gina-process pa to ang nga grupo, no? Grab car, no? Jose Alan Brasa, may lang pag-monitor, Bibing Dagiya Bautista, dira sa Lizares Avenue, good PM lang. Kay Jonimar Lausa Patinio Salazar, good PM lang. No? Kag Salazar Bargaminto, Tanchado, Sanara Kawayan, kag upod ko si Lidonio Gaudencio Layan Wilfred, thank you, good sir. Gian Resisyo, may lang pag-monitor, Christopher Corsiga, Masmela, Baskog di linog sa La Castillana, gina sa ngaga. Brad Katagid, Riz sa Kulase Antique, may Araman Mount Madja as boundary sang Mount ng Tod, Lapit, Libakaw, Aklan. Okay, sige. Jesse Halandoon, may lang pag-monitor sa kay Jinky kag Jingle, no? Kay Inday Blasa, Leonard Picok Barcoma, kag kay Merlo Barcoma, good PM lang, no? And Imayanson, Masville Cobay, Baskog di kay nasang kagahon, ayos, kay Imayanson, Christopher Corsiga Masmela, Gladys Trabadillo, may lang pag-monitor, Gladys Trabadillo. Kay Judith Calves Pampusa, may lang pag-monitor kay taga Granada, gali si Merles Labrador. Thank you so much, Merles. Kay Nini Fritzelo Taranti Duran, kag Bartolome Duran, Nini Fritzel Duran, siya kay Tatay Yotikyo Duran, sang barangay Pandanon, Silos, Morsia. May lang pag-monitor, Nini Fritzel, no? Ayos, kay Marieta Tomlos, may lang pag-monitor. Kay Fred Ninya, Jingle Pailanga, Marieta Tumlos, good PM lang, no? Christian Ruas ang Victorias, may lang pagpamati. Ayos, sige. Alan Sope, may lang pag-monitor kag Al 5 di Nobyembre. Sige pa, matagtaray pila ka mga commercials. Daligid lang ha, standby mga kaaksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pa sa
na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kailangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina
mahinang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Ang waita malabutan pa busantan lang niya. Daw pikitigid ta sa orasan ta. Sige, mapag-goodbye na ako. Kita-kits kita mga kaaksyon, buwas na naman sa inyo sining palatuntunan. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa diligilamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.